sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:10 may aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental, kag malabutan sa aton sini nga pagpangalagan. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa kalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon, ini sa Aksyon Brian Morden, tolos magpangalagan sa inyo Tub-Tublas 9:15 sining adlaw sang Lunes. Yari na kita iya sa Enero 25, 2021. Aksyon Hotline! And pahanomdom sa aton nga mga utod pabilin gihapon kita sa Modified General Community Quarantine. Ang Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental, please lang paki-observe sa aton siring health protocol so that ma-avoid daton gihapon ang padayon nga paglapta sining pandemya nga si COVID-19. Aksyon Hotline! And of course, aton sila nga mga utod mga kaksyon nga nag-monitor sila materiyon. Paki-aligmat lang anytime because nga aton sila panahon di naton mapaktan and dapat mangin alerto kita batok man sa mga nakahaluntad sa aton nga disaster sa sila nga mga tiniyon. Aksyon Hotline! Ano ba lang mga dulod-dalag ko nga balitang hatagan naton pagtamod sini nga aga sa aton sini nga pagpangalagan. Aksyon Hotline! Diri sa syudad sa Bacolod mga aksyon basta Lunes nga adlaw grabing traffic sa aton sini nga palibot. Nasunaran naton may pila ka mga traffic lights nga wala nagaalalandar sa sini nga mga tiniyon. Aksyon Hotline! Hindi lang ko sigurado kung ini hungod nga gin-off o kung may diferensya. Kay kung mag-inamo sila nga sitwasyon nga permilang taguba ang traffic lights naton kag nagahatag sang dugang nga problema trapiko diri sa syudad sa Bacolod until when kita nga mag-inamo sini nga nagasinala kita diin makapangita sang opsyon nga mga dalan agod nga makakadto ikaw sa imo sini nga kaladtuan. Aksyon Hotline! Di biyan sa control tama na kung guba ang traffic lights but we need to innovate and renovate ano nga tawag dira pagbag-o no sa tanan nga kon i-check kon ng temprano pa kay kabalo ka Lunes, Martes sili mga inadlaw nga ti matawag naton mga kaksyon nga puwerte iya kadamo sang sarakyan diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline! O si saon taman mga kaksyon, kumusta na ang road clearing operation na 2.0 mga kaksyon diri sa syudad sa Bacolod kay kadamo na sa ulo extension nga ginpangayo sa aton siri mga barangay kapitanes sa nagligad to nang ayo sila another isa ka semana gikan sa Department of Interior and Local Government kon DILG. Aksyon Hotline! Matingala ka man ni makaksyon sa kuano, matingala ka man ni sa mga kapitanes naton kay duha na ka bulan ang ginhatag sa ilang ligwa o konplaso sa pagpanglimpyo sa ila sinitag sa ka mga barangay nga
hatag iya sang disturbo dira sa kilid sang dalanon pero hindi pa nila gihapon matalalapod, no? Hotline. Ambot ano gini kadako sang ila nga mga barangay nga daw nabudlayan gid sila iya maglimpyo na sa mga obstruction sa ila sining barangay. Hotline. No katilingala. Anyway, sa iban nga balita diri sa lokal, monitoron gyapon nato na ining padayon nga padayon gihapon nga ining COVID-19, no? Actually, diri sa aton sa syudad sa Bacolod kahapon daw may ara kita sang siyam na gid lamang o siyam ka mga nagpositibo. Nagaliwat-liwat man kay kung isa may ara duha, kung ara isa lima, may ara na gid gani nga kung kay isa gani ang syudad sa Bacolod mga kaksyon waay na gid, no? Zero iya sa case mga kaksyon. Hotline. Pero may ara nga nagasaka-saka man siya. Ang pinaka-grabe nga sitwasyon sa COVID-19 dito iya sa national, no? Kay kahapon masobra 2,000 iya ang nagpositibo. Hotline. Nagapakuna sa may pinakadamo nga positibo amo ang Davao area sa Luzon area plus ang Cebu na kibot sila no sobra no biyentang ila nagpositibo dito sa COVID-19 ho. Hotline. Do naglinong-linong naman taning Cebu ano natabo man so muna dapat halungan ginato ng aton sini sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod kay way nakita iya nagalaga sa may 2 digits abi o madamo nga numero sining COVID-19. Hotline. And ang lain na diri sa ato nagligad to nga semana atong may nag-alalabot diri nga nagpakilala nga locally stranded individual igong murahon mga OFWs or igong murahon halin sa iban nga pungsod rather nga way nagpanugid sang husto nga matuod sa ila sining location or area ko din sila halin. Sige, grabing kaugot to ni Governor Jose Eugenio Lacson kay nagbinutig yes lang tapos may nagpalasitive pabla mag-asawa. Nga big digid manugid how anong diferensya para lang hindi ma-quarantine pero hasulon mo yang isa ka komunidad, hasulon mong pamilya mo, kahasulon mong kagalingon mo. Ang new variant ni bang ginatawag sang COVID-19, grabe mang latot ini kadasig ikumpara mo siya sa COVID-19 nga una. Mo nagaling hindi siya makamamatay pero hindi ta gusto nga maglapta ini kag maglulo lockdown na naman kita liwat. Amo na mga kaksyon. Anyways, mangin alerto kita ha, mga kotora na tondra tita magsalig sa taran nga even daw nga medyo nagkulo kalma na gid man siya. Plus pagid nga ting bakuna do man nagsulod didiri sa pungsod Pilipinas, apisar. Speaking of bakuna, ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon nga nagapasiguro ini siya nga wala sang korupsyon sa pagbakal sang bakuna. Siya si vaccine czar Carlito Galvez, why ina sang bahid nga korupsyon. That's why suno kay Duterte wala sang korupsyon nga matabo sa pagbakal sang bakuna. Hindi dapat matabo hindi dapat matabo ang ginadudahan sang publiko. Sadya nga obra ini no kay ginadudahan, ginakritisar na temo nagaling kay may mga disclose kwan kamo may mga secrets kamo na nga ginahimo, hindi problema pwede ma-disclose ang presyon ni Sinovac or Sinovac nga bakuna gani from China. Hindi mo ginaiya malikawan ang pag-criticize kag ang pagduha-duha sang publiko mga kaaksyon. Di kabay pangitaran maplastar na initanan sa iban nga balita makaksyon dito sa nasyonal. Si Presidente Rodrigo Duterte gusto magbakal sang bag-o nga helicopter. Ang baya bakal ta bago helicopter sang iban na diriyo todo bausar pa man pero daan agad. Hindi ta gusto nga iusikan tang kabuhi sang aton sini nga mga utod nga Philippine Air Force nga magkalabatay lang sa maghugpaas nga helicopter. Hindi siya naton pagbabayani nga magkalabatay sa hindi sa enkwentro kon magkalabatay sa hindi bla sa ila sini nga trabaho gid nga nagbinagbakana. Abalya bangita ko kwarta antes ko manaog bilang presidente sang pungsod Pilipinas mabakal ko bag-o nga helicopter kabay pa. Siya kay gasakay man ko na daan. Guro ka paminsar mas Duterte base siya matabuan bla sakay kag gumagpaas kundi disgrasya. Pero ang pinakadako nga isyu subong diri sa pungsod Pilipinas aside sa ginatutukan nga COVID-19, ining nagluntad mga kaaksyon karon padayon nga problema dira iya sa University of the Philippines. Ining universidad nga ginapanag-iyahan iya sang gobyerno Pilipinas mga kaaksyon.
Hotline. Kay nga may ara sa masobra 20 tanan ka mga ngalan nga ginpagwa ang Defense Secretary mga kaaksyon kag mismo ini nga mga ngalan halin iya sa mga gin-research kag intel sa Armed Forces of the Philippines nga ini mga ngalan dira halin iya sa UP nga gin-recruit kag nakigbahin pa sa New People's Army, CPP-NPA mga kaaksyon. Hotline. So kadamo sa nag-react diri mga former UP students mga kaaksyon kag mismo ang mga estudyante sa sina nga bulutuan bangod hindi nila mabaton ang mga red tagging according to them kay wala sa nagakatabo iya nga ground recruitment dira sa nasambit iya nga bulutuan. Hotline. Ini nagumpisa ni tanan-tanan sa nagligad nga semana matapos nga ginbasura atong pagpugong kung tani nga pagsulod na or ining pagpahanugot mga kaaksyon. Tagaan san tsansa nga ang otoridad pwede na makasulod anytime sa UP kung kinahinglanon. Tin taga UP hindi magpasugot nga magsuniulod ang mga Philippine Army, mga PNP naton. Kay hindi sila gusto sa baron, hasulon o kung ano nga sitwasyon. Tiyambal sa taga AFP, hambal sa otoridad, siya kinahanglan na ito ni iplastar ang UP. Kaya nga, kadamo sang mga nag-LNPA, kadamo sa nagkalamatay, nga dira tanan halin sa inang abulutuan, kag may apat pagid kadalag ko ang mga universidad nga na dalahig man diri. Pero ano giblang istorya sining UP nga ini mga kaaksyon? Kabalo kita nga initi ginapanagyahan sa gobyerno. Tanan dira nga nag-eskwela mga kaaksyon libre. No? Amo ning pinakabaskog nga universidad hindi kada ka eskwela ko nang imo sini ulo medyo alang-alang manang sa abilidad. Ngita ka na lang iban nga bulutuan. Amo na nga ginakilala ginang UP nga ina mga kaaksyon bisan diin lang branches nila. Basta UP ganito ka lain iya sa imo. And amo na dira ginapasibangdan, ginahambalan nga dira training ground kadamo sa ginapang recruit may nagkalamatay nga ini sila dira naghalin mga estudyante sang una nagulupod sa NPA nagkalamatay iban sa enkwentro. Isa diri mga kaaksyon ang ginpalayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga ang military dapat pangayo sang pasensya sang isa ka abogado nga ginatawag nila taken and included kuno sa listahan sang UP graduates identified sa social media post ng New People's Army mga kaaksyon. Tigro nag-react din nilang gurok na ang mga classmates kundi pati pamilya makon mo nang itag mo nang imo sininga pamilya nga amo sina abogado pa. So ang ini nga mga report mga kaaksyon ti subong ara ginaistoryahan ini sa social media kag ginadibatihan ini sa sini nga mga tinion kung paano ini. Pero para padalman tani check nato abi sa Philippine Army. Ano gibing istorya sa likod sini tanan-tanan kag nga aga inamo sini ano gibla kita dire nagadepende kita sa mga kaaksyon sa kwan kung anong balita sa nasyonal nga ginangabasa naton diri amo nang ginadependihan naton. I-try naton na bilang button action doors abi ang katapo sang Philippine Army action doors. Action doors try ta bilang button ang Philippine Army regarding sini para mangayo man ta silang explanation nila kung anong kakatabo na sa UP, no? Nga ang amo sining kakatabo subong. Hindi naton ini pagpalagpason hindi kita maka-explicar gid sini kay nga diri sa aton sa Negros Occidental ang mga tawo diri basi bala matawag naton ay amo na gali gidman galing UP da muni na. So kinahanglan naton nga ipathag inis publiko kung ano gyud katabo dira. Tisubong ang halos mga nag-graduate sa UP mga kaaksyon nga ti araya sa maayong affiliate ang ila sini kabuhi kag kaugalingon nagakadalahig ini sila no nagakadalahig ini sila sa mga amo sa nga istorya. That's why ang iban mga kaaksyon subong nagalalain man nagakatabo sa UP. Online sa hotline. Sa aton sining nga linya mga kaaksyon, we have Colonel Michael Samson, ang 303rd ICA sang Philippine Army diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sir, maing aga dra sa imo. Action Brian, may aga kag sa tangan-tanga taga Palamati sa action
radio, Yes. ginatam niya tagi sila sa mayang aga. Aha, salamat gid sir. Even though sining adlaw sang Lunes, kabalo ko medyo masako everyday inyo sining pangabuhi bilang Philippine Army pero gintagaan mo kami sang time diri sa Action Radio. Gusto lang kami sir mangonsiho sir. Ini nga katabo subong bala sa UP amo ning talk of the town. Halin pa sa nagligad nga si Mana sa tong ginumpisa nga dapat may poder, hatagan sang poder gid ang aton sining awtoridad nga sulod malang sa UP to check or anytime makasulod dira para maghinun-anon sa mga sitwasyon kay iban pa nga mga schools. Ano gi sir ang sa likod sa istorya dira sir nga mo ning kalatabo subong kadamo sa nagapugong naga-criticize hindi amo gin palabutan na sa mga malain nga tinaga ang aton sin otoridad sir. Well, I think it all started when the Secretary of National Defense, Secretary Lorenzana, Yes sir. announced the abrogation of the AFP UP Accord or DND, DND, Department of National Defense and University of the Philippines Accord signed in 1989. It is an agreement naghambal nga ang AFP, ang Department of Defense, hindi basta-basta makasulod, including the PNP, sa mga UP campuses without prior coordination with the administration of UP. Labi na gid even sa pag-serve sa mga wanta. But any activity, kailangan nga antis ipatigayon, kailangan maglisensya pa sa administration sang IUP. Well, siguro kin review ang announcement sa aton Department of Defense after a review and they thought na ang ining agreement is already obsolete. Hindi na siya nagre-respond sa call of times, damo nang naitabo in between. So kailangan i-terminate na or i-stop na ang agreement. So this announcement brought some reactions, especially to the graduates of UP as well as yung mga estudyante. So I think naging amuni siya sabong ang naging issue. So we would like to clarify. Thank you for the opportunity ni Action Brian. Yes sir, yes sir. Gusto ko lang in behalf of the Armed Forces, especially diri lang sa aton sa Preauthor Brigade, that we are one with the decision of the Department of National Defense, and we are one in saying that we have nothing against UP, and we support the academic freedom, the freedom of expression, the freedom of assembly sang aton mga estudyante, sang UP as an institution. But panumdumon taman na in the past there were some testimonies of our former members of the CPP and PA nga ginahambal nila na there was damo ang na-recruit sa mga estudyante sa UP at sa iban pa rin nga mga eskwelahan. In the past nga naging membro sang CPP and PA. And in fact, there was a list na may mga nagkalamatay sa enkwentro na they are former students of CPP and PA. And these are based on the testimonies of former rebels. And so I think the abrogation of the agreement is aimed to minimize the threat of the CPP and PA exploitation against our youth, particularly sa students ng University of the Philippines, Action Brian. So, ining mga allegations nga ginpagwa sang AFP di man taguro makahambal nga gin himo-himo lang ini nga maghambal ang iban nga piyak nga grupo man labi na gin taga UP nga iwaay sang deep abing nga mga evidence nga ila sining ginpakita although nga hambal sang AFP dire ang iban gini nagkalamatay na sa enkwentro from UP, no? So initanan sir, maybe siguro nga aton nga AFP guro di man basta-basta magpagwa sini without the investigation guro nga dalom gid sini sir. Ano itag mo lang ang tao without any evidence nga makita sila damos na. Well, I will not be elaborating or talking about other lists kay do ay ko nakita ang iban nga listahan, but I will just state the facts of some
name siguro na ma-establish na masiling tagidya na it is a fact, no? In sometime in June 29, 2020, there was an encounter in Yagao where one of the students, former students of the UP Visayas Yagao campus was killed in an encounter. May araman nga may nadakpan dari sa Negros Mabinay, Negros Oriental, former man siyang UP Cebu naman nga estudyante. May napatay rin sa Laguna, UP Los Baños. May napatay man nga doctor aspirant from UP Manila. Killed in encounter na Subo, Batangas in November 28, 2017. Well, I don't want to mention yung mga names, Yes, but sir. Yes, sir. ano na lang, but there's some proof. May ginahambal nga some list na irresponsible nga napagwa. Aha. Well, yes. I haven't, sorry Brian, I cannot elaborate on that list Yes, sir. Yes, sir. and speculate on it kay wala ko nakita. I Mhm. think let the source mismo talk about it kay hindi man na siya yung listahan alin sa brigade, maybe dito na sa Manila, so Mhm. maybe they can elaborate on kung may aragid man nga some inaccuracy sa list na to. Will let them explain, and ako ang mention ko yung experience that was based on sa medyo malapit-lapit lang, and I know of personally or nakita ko during sa mga report na encounter. Yes, maintindihan tayo natin, sir. No? Okay lang, without the di na ito na-mention ina. Pero, ining mga palayag sang AFP National, sir, that the UP abo nang ginahimo sometimes nga training ground sining mga utod tangara sa bukid ng iban subong. Inita na siya, paano ito ni may explic Carman? May, bisa ko mismo doon, hindi ko ma-reconcile sa mind ko wala kung paano gid inibag-umpisa taran-taran dila. It all begins with yung freedom of assembly Yes. and academic freedom. Aha. So, ang ano sini nga kung hindi ma-check amo ni ang siling sila na hindi maka-check ang atong government sa campus ng UP kung anong katalatabo, and then we just observe the result, ang resulta niya may gina-recruit kag may naga-join, so hindi man mak-check kay because of the accord hindi man makasulod ang aton nga mga Kapulisan. government forces kag mag-check. So amo ni nga maybe it's time. Tanan nga ini i-explain ko lang ang context sa Action Brian. Yes, sir. Yes, sir. Siyempre, di ba, nag-executive order there was a creation of the National Task Force LCAC to end local communist armed conflict. So part ng NTF LCAC ay ang mandate niya is dapat whole of nation approach to really end insurgency or communist armed conflict. So gina-invite sa National Task Force tanan nga sector kay whole of nation approach man. So dapat may public, may private, may LGU, patapot na kami sa military. And of course, hindi naman dapat isa perang akadim, to be part of this effort to end insurgency and end the communist armed conflict para at least para man wala hindi naman natin ma-deny na it's for the peace and development, and kay 52 years na ni nga ginasamok-samok ang aton nga pungsod. So, once and for all, we are deciding na dapat mag-end na siya para mag-move forward na ta. So, siguro, nakita ni sang aton pamunuan sa DND na gap ni siya, hindrance into this effort approach naton sa pag-end sa aton insurgency. Kay tungod isa ni kagap nga ang university, specifically mga state university, na owned by the Filipino people and under the authority and mandate of the Philippine government, pero hindi siya makasulod because of some agreement. So, on the basis that the government has the moral, legal, and natural obligation to uphold, defend, and promote
the democratic rights and welfare of the Filipino people, including the youth and the students. So gap ni siya nga ti paano niya maano sang mandate sang gobyerno ining obligasyon niya kung malisensya pa siya sa pamunuan sang UP nga mag-check sang mga activities sang kontrata no ng CPP-NPA nga reportedly recruit kaga exploit sang capitalizing on that freedom of expression and assembly. So, ining UP-DND Accord na 1989, after a thorough review siguro, gin-decidean nga ga-weekend siya ng Philippine government law enforcement capability inside the UP campus at as I mentioned, ga-create siya sang gap towards our accomplishment, the government's goal to end local communist insurgency. So, isa pa sa problema, it seems na ang UP lang ga-enjoy sining klaseng of special treatment kag hindi fair with the other universities. So, fair lang. At unfortunately, hindi naman siguro Action Brian ma-deny no, na ang graduates ng UP, mga ano na siya, mga ano gidman, mga alam, mga alamon, mga naming nga leader. Mangkilan. Tido, Tido, they take this as an attack to the institution, to attack to the academic freedom, which is, of course, hindi naman siguro tuon. Medyo, muni ang naging issue, but we would like to assure na we're nothing against it. We have very high regard sa UP. Believe na sa mga ginaproduce ng mga leaders. Hindi lang nga parte, exploitation of our youth, na ang iban, and there are some statistics or list na i-check na lang iti. Siguro naman ang mga may istoryahan maniguro or ma-clarify gid man ni, hindi lang na tulpi lang iyang balon nga attack sa academic freedom kay hindi man na koto palayo na saya sa issue ki. Oo. Yes, lastly sir, ang pinakakuan pa ginaton diri, ahan kamo sir, may na monitor kamo from Bacolod kag Negros Occidental may ahan abi nga naga-eskwela sa UP, abi nga somehow do naka-connect man sa kaangay sini nga suspetso karon sa EFP sir. Ay, wait, tanaiyagaan mo sa estudyante. Doon mo lang na red tagging kag mag-surveillance, do ay. Ang atong ginalabot, Action Brian, ining armado sa Kabukiran, no? Ang mandate niya sang brigade and including the battalions is to run after the armed group. Nagapanamok-namok, kaga-extort sa aton nga mga komunidad, sa mga labinagid sa Kabukiran na sila ngayon. Subong. And kung may reported man nga ara sa mga diri sa syudad, we try to check on the information. Tanan ini gina-klaro ko gid no nga this is only, we are doing this for the peace and development of our area, specifically in Negros. We have a right hand and a left hand effort. Yung right hand effort yung mga combat operation. It is relentless. It is being intensified. Sige-sige gini siya, Brian. Just to, basta may report lang kami in the presence of armed group. We try to check. Hindi kami gusto nga may ang aton nga mga pumuluyo may kahatlok sa ila pagpinabuhi, sa ila pagtanom sa Kabukiran, may galakat-lakat nga iban nga armado. We are the legitimate, the duly constitution based na government forces, the Philippine Army, the police, amunan ang legitimate force nga sa atong gobyerno. Ang left-hand effort naman nato niya is imuning ginahambal naton nga ICLIP, no? The Enhanced Comprehensive Local Integration Program, wherein may mga livelihood programs and assistance na gina-offer for those who want to go back to the folds of the law and join the mainstream society. So, two approaches, two-prong approach. Mas mayo kita ni Action Brian nga dirita sa left-hand approach to end this insurgency, no? They would embrace the programs and upunta diri ang LGU. Hindi na dito sa armed
Kahit we know na masakit na sa mga pamilya, kapulate ang mga families, may kakapatay, may kakasamaran, and do tani kung matapos tani and we can move forward for Negros and mas maayo, mas malinong matawhay. May pinamangkot abi sir ti may mga mga UP graduates man tamo nga from Bacolod kag Negros basi man bala lingko check ta lang na kun ano gina. Lingko do kalayo naman guro ano. We don't know ito kabalo. May mga kaparente ko kag mga ano nga UP. Aha. Ay istorya man kami na. Of course, hindi. Hindi kami na muna kababaw. Correct na. Ginaulit-ulit ko na. Believe na sa ila. Ang ilang mga ginatudlo na sa UP. Ara lang certain portion na kung ang doctrine taman ang ano tagin man ginapatihan aksyon bayan no kung wala ka naman may nahimo nga lain nga abing maklo kabing lantawon bi transparent akong wala di ba? Yes, correct. Ang lain lang na kung medyo ginatago-tago kasi very very defensive ka man manago ka da sa pugong da academic freedom freedom of expression kay gali lain na gali yang ginaano. Well, I don't want to speculate. Let's ano na lang amo man na siguro ang intention sang aton Department of National Defense kasi kay gin-abrogate niya ni ang aton nga obsolete, ginabilib niya nga obsolete na agreement in 1989. Sige. Sir, mangkot lang o gamay, kumusta ang helicopter tadi sir sa inyo? Sir, kay si Presidente Rodrigo Duterte may plano itong magbakal gambal niya. Ang helicopter sang ipitaw, galupad pa ni pero pigado na gid ang mga materialis niya kag mga kaundan niya sini. Kumusta tadi sa Negros? Sir, okay pa man tadi sir no? Okay man, wala lang tagapasan. By day pa, but anytime, either Cebu or Iloilo, we can make use kay gina-share tapasubong kay medyo limited pa yung aton nga mga capability. But hopefully later on basi may ara kita nga dirigid kaya standby sa ano kay ini siya nga mga helicopters hindi mo lang niya siling nga na para lang gid sa mga gira-gira we can make use of these helicopters sa mga rescue. Mga relief distribution sa mga other mga utility makabulig man siya to transport sa mga aton mga kinahanglan. But sa subong siguro ay part siya sa aton nga anti-insurgency effort. But anyway, pride naman na kung may nami-nami na nga mga equipment. Correct. Amo na hulat-hulaton ta na kay Dambal niya to siya bakal ko helicopter antes ko manaog presidente antes ko mag para do kalaw ay man nga istorya tanga nga aton. Kaluluoy sa mga kalamatay nga mapatay sa paas ang helicopter. Anyways, sir, salamat. Panumdumonta, we're risking the lives of our soldiers and our government officials para sa pagsakay mayo kita ni safe and aton nga mga equipment la. Sige. With that, sir, salamat sa mga timing. Aga, good morning kag mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Thank you, Brian. Thank you. Yes, sir. Action Hotline. Colonel Michael Samson sang 303rd Infantry Brigade mga kaksyon. So muna, Kabalokan 1989, may ara ginman sang ginatawag nga agreement ang gobyerno kag ang UP mga kaksyon nga hindi basta-basta ang otoridad nga makasulod sa amo yang abulot huan. Ako nagalibog man ulo ko gani nga may mga agreement ini kay once nga magsulod ka dira iya man ka gobyerno man kuan mo kagamitan dira kag pasilidad. Galing kiti may kaugalingon nga management ang UP. Ibulutuan na mo ti subong pagkatapos ang review pila ka tuig maybe gro labi na gid sa idalom sa presidente or leadership subong agin padalman gid ini ti amo na nakitaan nga kinanglan na gid man nga dulaon na ning ulo agreement nga ini.
Hotline. Ikon si Sir Samson pa. So kung way ka man lang niya may ginatago, na nga mahadlok kagid nga sudlon sang army kag army, police kag iban pang otoridad man. Action Hotline. Pero hindi taman mabasol ang mga taga UP kay may ginatindugan man isla nga principles sang kabuhi nila da sa sulod man mo. Action Hotline. Alang tawon ta niya, ang aton der ginapaabot nga mangin matawhay na ini ka ang UP amo na ang nagaprodukto sa mga maalam kag mga abilidad naton nga mga abogado, mga pulis kag iban pa kun ano na lang nga ang mga professional naton diri sa pungsod Pilipinas. Action Hotline. Las 8:50 kon 45 mga kaksyon. Pagbalik nato na dalag ko nga balita bantayan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Doc. Salamat gid sa pag-monitor. Aga pa si Madam Huma Lumina, si Jocelyn Arisivita Ulak, Suzette Alunan. Good morning, Sir Brian. Monitor lang ko Hong Kong. Kumusta sa tanan nga followers ni Sir Brian? Thank you gid. Zinet Sueco Milo. Sir, good morning. Liyog ko paki-report as Net Milo fake account sa FB kay damo na kaayo ga-scam. Dali lang do hindi ko ni marikta basa. Pasensya gid no. Nami tinani ma'am ano mo ni anay ma'am ipa-blatter mo sa pulis ha para sigurado. Si Georgian Honsay Araman mati lang kuno sa NPC. Ay, taga Negros Press Club. Salamat si Sir Georgian Honsay. Thank you gid. Lito Dayap Araman, Veronica Santillan Manukan, si Andrew Wanites, aga pa siya. Vanessa Mayo, here we go Monday, dira good Sunday evening sa imo Action Bri, always listening and watching gid from Minnesota State. Imagine mo ma'am natulugan ko gina last 4:30 ha. Athea Kim Iriman, Love Ko Lopez, Bia Jonathan, good morning sir. Thank you sa number ha, way ko ka-reply sa imo. Jo Marie Pormentera, good morning Action Bri, monitor gid Jenny Perez sa Binalbagan. Good morning, Action Bri. Greet my friends, Loxin, Flores, Giocade, Nanay Eli, and Bibing Ruiz. Always gid nagapamati sa imo. Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Keep safe everyone. God bless and more power to ARB. Thank you, gid. Christine Minies Villalubos, good morning, Action Bri. Good morning, Energy Funds Club. Kag sa tanan nga taga DSB Pandanon. Thank you, gid. Zoraida Lucero, Action Bri, Action Balita, I'm listening and watch you. Thank you again. Bunso na mga Serbo. Good morning sir, pamati gid ko sa inyo adlaw-adlaw. Great sir Bunso na mga Serbo from Barangay Granada. Thank you again. Manjo Arnijo, thank you man. Susan Pahariliano, hi Sir Brian, monitor lang ko niya. Matugnaw, mabini. Valyadolid, God bless you. Salamat. Jean Oy si Sir Araman. Jocelyn Libon Dispuho, Inday Blaza, Erwin Gonzales, sa Maaw, Romy Alconza, Araman sa UTTG, MD, okay, nakuan ko na. Virgo September, naga-monitor man. Alex Montesa, good morning. GMR Siron Araman, Alex Montesa, patamyaw na lang Sir Bri ang abyanta nga gabunan sa Mabini Coral. Sang happy birthday Guillermo Gimo da Rito kag sa kay Tatay Fred Madrid. Madamo gid nga salamat Sir Bri. Salamat man. Irene Morden Aranyas naga-monitor man. Sir Bri, help da lang sa ang partner ta sa Kalalauran SN-2 Junard Ostanal sang Philippine Coast Guard, PCG, Bacolod, Madamo, gid nga salamat. Sige. George Gargasiran, Araman, naga-monitor sa Nimatrion. Donna Robles, Prodigalidad. Good morning, Action Brian, monitoring from San Diego, California. Shout out the Robles and Song family, Barangay Jess, Bacolod. Marimar, good morning. Sige. Balikan ko karon ang dugay-dugay, ha? Last 8:48. Ma-relax na. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat ginatubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagdali na Na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagad kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong
nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kaintangan Responsable at pagbalita Pagdali na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo Patas ka balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sigsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Agad bayng aga lang kay Minda Lialto na naga-monitor sinima tiniyon, nahidlaw siya kuno sa ako, no? Now, andito ka naman, pwede pag-greet sa taga Minoyan. Salamat, moro siya. Si Miren naman niya, di na tuman. Myren Insya Fabiano. Good morning, Action Bri. Monitor lang kami diri Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Happy listening sa monitor diri subong mga ka-aksyon. Sige, salamat kid. Si Minda, nabasa ko na. Liza Montecastro. Good morning, Action Bri. Watching kag gapamati antes matulog from Doha, Qatar. Sleep na ko Sige Good night dira simo. Miguel Nambong Araman. Okay, sige. Damo naganegosyo di sa live dato, no? Puro tanan negosyong appear di sa nag-inaano ni Sleman. Si Pilton Lipura, Action Bri, maayo aga. Watch lang kami diri sa Pasay City. Salamat gidra. Oo, baka sabad sining mga nagalo-negosyo ya sa no? Oo, daw silang tag-iya sa Facebook diho. Wa ini sila pinang pugutan ulo, wa ini sila pinang untat kay napandilit sa Facebook man. Hindi ko na mabasang ibang nga mga mensahe kaya ara sila. Last 9-8, may nagareklamo diri sa aton unhan sa mansilingan kuno before magplanta sang Coke Action Hands. Gid pang buho-buha naman kuno dalan to do lapit na kuno na sobra na bulan wa gid binalik kuno na ano man nga sitwasyon daman. Ang sa NGC da tubang ya gid explain na sa aton sang DPWH ni Madam nalipat ko sa aton nga ang assistant district engineer dira, no? Nga si Ma'am Leia Hamero. Engineer Leia Hamero, hambal ni Ma'am Leia daya, ginpaliwat na sa kontraktor kay hindi amo ila guba. Hindi amo ila guba. Hindi amo ila trabaho, may corrections dalom. To pinangkalkal naman ti katatlo na nga correction, no? Timang mo na nga mga kontraktor, next time guro i-bidding guro na sa mga kontraktor nga inablang tag-isa ka hansak lab action hands na. Hindi na ta magliniwat kiti. Anong tawab la ba kuglod niya mo? Sa aton nga lugar di purtis pagkadamo sa lakyan gini sa Bongos Bacolod. Ang balila daan niya pinakadamo sa lakyan kag pinaka garbuso nga lugar sa Bongos Bacolod kag Negros. Puwerte yung mga slakyan din. Bisan mabakal ka lang ya isda to sa dala ka gidya sang private car mo tapos mareklamo ka way parkingan.
nga pwede ka malang ka motorsiklo or pwede ka malang ka sakay sa jeep da. Na, subong, sagi pa ka pinangutkot, ghindi ka pinabayan, bosos kong bakulod, subong doon di ko mahangpan na sitwasyon. Anyways, last 9, dire kita kagabi kay bakulod, subong ho, kahapon, sang hapon, kagabi, hasta sang mga lapit na last 12 kagabi, asod iya nga bypass operation di mga 200,000 ang nagkaladakpan sa mag-utod, live-in partner kag iban pa. Gintingob ko lang ng 3 ka senaryo sang kwana sang pagpatigayon sang bypass ta. 200,000 masobra or masabda digra makaksyon ti imagine mo na ha nga ang drugs gyapon diri syudad sa Bacolod nagapadayon sa sini nga mga tinion. Sige, check nato nabing Patrol with Action Alvin Graba sa kompleto sa nga detalye mga kaksyon. Patrol Report! Action Alvin, good morning. Good morning sa mo, Action. Bray, wala na sang may nahimo pa ining mag-utod after nga nadakpan sang mga kapulisan nga nag-engage sang illegal nga droga. Hapon nga adlaw ti 3 man kay nasod-asod nga bypass operation ang ginahimo sa mga kapulisan station number 8 kag ang kakatapo sang City Drug Enforcement Unit diri sa syudad sang Bacolod. Asang nasiling tanaw wala na sang may nahimo pa ining mag-utod matapos nga gindakop sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 8 matapos nadakpan sa bypass operation. Ini sila musanday Glenn kag John Sumpay. Si John Action Brian amo ni ang subject sa bypass operation. Kag ining si magulang yang si Glenn Sumpay 38 anyos ini sila lunsay residente sang barangay 14 diri sa syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Major John Ray Batadlan ang hepe sang police station number 8. Actually ang ining mag-utod ang madugay naman nga ginabantayan sa ila sining hanay matapos na hibaluan nga ining mag-utod Action Brian naga-deliver sang shabu. Bao, ti mga medyo dulod lagko nislang high value individual na nisla Action Albert? Sa ila sining listahan, street level individual, pero ultima hora na ibaluan, amo galining nag-supply Action na Brian sang suspected shabu, kunti natabo ang bypass operation barangay 14. Ang natabo diriya, initial information nga nabaton sang grupo ni Major Batadlan, nga suno sa iya nga naga-deliver initial silang naga-supply kung halimbawa maubusan ang lugar sa barangay 16 silang ga-deliver shabu. Wow. Maubusan halimbawa sang supply ang barangay 35 sila man ga-supply shabu 35. Kay karibaloan man Action na Brian paagi man sa mga kapulisan na kung kayo sa naga-deliver sang suspected shabu sa area sang barangay Singkang Airport. And so therefore ginaprajikan nga nagkomunikar ang mga katapo sa kapulisan kumagats paon siling niya sili sa mga pulis delivery kami diya sa Singkang Airport sang shabu. And so ang transaction Action na Brian nag-umpisa sang tinaligdan nga gabi tubto naman nga alas 12 pasado kumagato galing kay ang deal hindi sila ma-deliver si Singkang kay base may malapakan sila. Therefore ang transaction kuhaan na lang diriya sa amon. Malapakan may to sila may enkwentro sa delivery man mo na. Base may malapakan kay kabalukan. Kompetensya kompetensya. So mas maayos siguro kuhaan na lang niya diriya kay manug-ubos na ni nga mo niya stako. Ang transaksyon kumaga trekta ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 8 kaga dito na Action na Brian at Tigayon nga madakop ining mag-utod matapos ka daho sang suspected shabu sa mga kapulisan Action na Brian. Ari ang portion sa pahayag Major Batadlan Action na Brian dilanggit kay daw na dulang aton sining kay kagabi grabe man ang operation sa mga kapulisan sa idalom sang City Drug Enforcement Unit Action na Brian diri sa barangay Banago, barangay 27 kung sumahon mo sa kabilugan Action na Brian bypass operation malapit gid sa malapit gid sa 200,000
ka pesos ang na-recover sang mga kapulisan sa separado nga bypass operation. Ariya aksyon na Bray ang pahayag ni Major Batadlan. Sa area sa Singkang pero hindi man sila magrisgo nga magdulong sa area bla. So usually ang aton mga nagpalatakpan isang una na gakatugin na to. So amo to conduct naman ng bypass operation. So we successfully apprehended ng duwa ka magutod dito sa nakuha na mo na nagagamit sa illegal nga support. So ang aksyon na Bray kabayan kita mang sa nga pahayag diri ni Major Batadlan nga ang estilo kung kaisa sini magutod magluwas nga naga-deliver sang shabu nagapasuyo pa sang shabu. Ati package sa malaki ti isa man lang ka negosyo tanan aksyon Alvin mo. Para yun mo bakal para yun na lang magbaligya ka spare parts ang motor. Kundi baligya ka spare parts kundi dapat may mekaniko kagidya no para dira na lang tanan isa ka income ti mo Manila. Way labot nga naga-supply ka, may delivery ka, may isuluyupan ka gid. Kundi daw ka one-stop shop lang action Alvin. Sakto gina-action na Bray no. Makon mo na iyang one-stop shop gid lamang ang estilo nila kay magluwas nga naga-deliver sila sang shabu, nagabaligya shabu, ang ila sini nga puluyan ginausarman sang suluyupan kay sa diin sa tuman nga tinion na dakpan man kahapon ining si Rodi Del Yarma action Brian nga pag-bypass operation sa mga kapulisan, grabe man higop siya niya sang shabu. Ate, siyempre kung naman na negosyo mo, tistingan mo ginaya. Oo, makon man niya kulba ng kapital. Abigda ko dayon. Amo na mag-utod no, mag-utod? Utod ni action na Brian, no? Si John Glenn Sumpay. Balita report sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline! Grabe yung drugs yapon sa Bacolod. Although nga di naging man pareho sa nagligad, nga milyones iyaga katyambahan. Pero ining gulogag may iya kon matinggo mo niti supot man. Action Hotline! May ara man sa Banago, ti mag-live-in partner man to. May ara man sa Barangay 27. Ti kwan bla ang strike bla sa isa ka adlaw. Tag tatlo iya, no? Damo pa na di sila. Himo alang taran nga mahimo sang PNP para at least magkalaubos gid bla. Action Hotline! Kay kaluluoy gid lang ning aton sini kabataan pila kadlaw nga maguba gid ang future sini mangin biktima sining suyop-suyop nga ini mga kaksyon. Action Hotline! Ini matawag naton nga problema sang gidikanan. Problema sang sinong biktima. Tiway ka na tsansa once makaumpisa kada kag hindi na marihab ang utok mo. Sige na gina. Action Hotline! Hasta nga magliho-liho ka pila kadlaw. Ang tendency dira kun way ka kwarta, ti mo na blang permita gini istorya dire, mangawat ka para makabakal ka sang droga. Action Hotline! Magluwas nga pangawat ka, ti gisa makapatay ka pa. Kay ti mang snatch ka, kung magbato si mo na, manulod-sulod ka mga spuloyan, ang lain pa da nga unayon mo pang kaugalingon mo nga mga pamilya sa pagpangawat, action hands. Action Hotline! Way nang iloy mo, kibot lang siya pagabot ya, way na TV niyo. Nato na to galiyagin baligya mo na. Action Hotline! Way kagid may mapulot dira nga maayo sining droga ngayon. Good morning lang sa kay Angela Liarte Gayondato. Naga-monitor sa Nimetrion sa Bangga Totong, Barangay Felisa, Inday Plaza. I am sensational the divas. First time ko kalantaw sa imo live action Bri. Okay. Good job. Salamat gid siga. Thank you gid inday madam na. Vanessa Mayo, in short imo imo tulog action Bri, mayo wala ginatuyo. Waya pinaligo ko lang yapon. Budlay ning igo sang kape purom. Action Hotline! Araman si Lorna Cristobal, sobra naman 2 weeks pa lang gani na nakutkot di man pagpatami ang DPWH. Iya to ya text sa akon, hindi to akon personal nga ginbasa ko lang to di sa text madam. Action Hotline! Kwan spokesperson ni si Ma'am Lorna sa DPWH. Chris Vilma Reyes, good morning. So Brian, watching live East Homes 3, Barangay Stefania. God bless, good rasin. Sige, ang oras naton kulabos na sa aton sini pagpangalagad actually kadamo sa aton sini mga isyu nga dalod lagko tani. Action Hotline! Ang mga resource person naton medyo lang alang pa sini nga mga aga Lunes abing nasako ini sila no.
Kabalo ka diri sa Pilipinas suwang hens ginatinguhaan na ginaton nga mag back to normal kita, no? Ang sitwasyon naton or new normal nga situation. Ang new normal amo nang may mga pugong nang ta sa lawas ta pero ang aton gihodo ka okay na gid, no? Eleuterio Parcon Dayon, naga-monitor man sa Santo Niño, Barangay Pahanukoy, Nonoy Tahunes, Araman. Wow. Salamat gid sa pag-monitor. Aga man siya kung natulog. Go! Karon sa gabi, maghilibati kita sa Action Firing Line, ha? Dito dalag ko man nga mga isyu. Kagbantayan karon sa UDTO, Action BBB, Action Reports, Afternoon Edition. Sa tanan nga mga public affairs program diri sa Action Radio Bacolod, bantayan ang mga updates nga mga bag-o gid mga balita everyday. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Ginopdan man kita diri sa aton sining technical side via Action Henry Pulgar. Ang aton sining IT Action JM Baikin. Sa ngalan sang regular nga anchorman Action Artay Hupon, ini naman sa Action Brian Morden. Nagapasalamat man kita ka Action Dorel Kabato aton partner this morning. Ini naman sa Action Brian Morden, una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Good morning. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action!